Dakop sa kapulisan ang duha ka high-value individual nga sanday alias Onel, 53 anyos, kag alias Randy, 49 anyos sa buy-bust operation sa Zone 2, Barangay Rizal, La Paz. Nakumpiskar sa ila ang masobra 50 gramos sa suspected shabu nga nagabalor sa 340,000 pesos. Wala naman makapalag ang 32 anyos nga lalaki nga si alias Sashi, residente sa Carles, Iloilo, matapos makuhaan sang 1.3 million pesos nga balor sa suspected shabu sa drug buy-bust operation sa Barangay Baldo sa La Paz. Suno sa kapulisan, anay security guard ang subject apang nag-expire ang lisensya kag nagsaylo sa illegal nga aktibidad. Samtang apat na nadakpan kag isa ang nakapalagyo sa drug buy-bust operation sa Barangay Hanipan, Ulo, Cabatuan, Agosto 12 ang gabi. Ginkilala ang mga subject, kanday alias Kyle, 19 anyos, alias Rene, 55 anyos, alias Neri, 34 anyos, kag alias Nel, 27 anyos. Suno sa IPPO, 5 ka mga individual ang yara sa lugar, sanggin surveillance sa Cabatuan MPS, apang nakapalagyo ang isa nga si alias Dong. Na-recover sa operasyon ang 952,000 pesos nga balor sa suspected shabu.